di makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na. Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligat sa takna alas 5 sa hapon, maayong hapon, mga kabombo Negros Occidental, syudad sang Bacolod kag bilog nga Western Visayas. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Huwebes, Oktubre 20, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin sa 66 dias na lang Pasko na. Kagaroon mga kabombo, ito na kita sa ato sa ring mga headlines. Bacolod City Police Office magapatuman sa hugot nga security measures sa ruta nga street dance and arena o street and arena dance competition sa Domingo. Konfirmasyon angot sa pagbisita ni President Marcos ginahulat pa. Dugang nga augmentation force para sa Mascara Festival nag-abot na sa Bacolod kahapon. Vice President kag Education Secretary Sara Duterte Carpio magabisita sa Bacolod sa Domingo. Libre nga school supplies para sa public elementary students sa Bacolod ipanagtag na antes ang full-blown nga face-to-face classes sa Nobyembre 2. Presyo sang bulak magasaka na sa 50 pesos tubtob sa 150 pesos sa tigkalalag. Governor Bong Lacson hindi magdeklarar sang cholera outbreak sa Negros Occidental. Kagkaroon mga kabombolito na kita sa Balitalye, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Ako naman si Bombo Ponce Espino, hugot nga security measures ang ipatuman sa Bacolod City Police Office sa pagsulod sa Paglaom Sports Complex sa Domingo para sa Street and Arena Dance Competition. Nabulaan nga 17 ka mga barangay ang magapartisipar sa Mascara Festival Street Dance Arena Competition kung sariin ang champion ang magabaton sa 1 milyon pesos. Suno sa pahig ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Chief sa Operations Management Unit sa BCPO, ang parada magasugod sa Dalan Rizal, padulong sa Dalan Gatuslao, Dalan Gonzaga, Dalan Araneta kag padulong man ini sa bahin sa Palaong Sports Complex. Ang judging area number 1 ang yara sa atubang sang replika sa Dalan Gonzaga, sa Dalan Araneta ang judging area number 2 kag sa Paglaong Sports Complex ang arena competition. Nagabiso si Liada nga hindi magdala sang mga kontrabando, bladed weapons, ukon mga armas. Suno dire nga iya iga-checkar ang makagamitan sa tanan nga mga iga-checkar ang magamitan sang tanan. Kung sa diin niya, iga-confiscar sa mga kapulisan ang mga bagay nga hindi kinanglanon na sa performance area kay ilaman ginhingyo nga hindi magamit sang backpack bangod sa masami ini ginataguan sang armas. Samtang ginsugtan ang pagdala sang bottled water bangod sa mainit nga panahon. Sa karon ginhulat pa ang advisory sa National Telecommunications Commission angot sa hingyo nga signal jamming sa sulod sa Palaom Sports Complex kag masugot naman ang seguridad nga ipatuman kun mag-abot diri sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ang iya nga pamilya apang tubtob sa karon. Wala pa sang konfirmasyon diri ang presidential management staff. We will be enforcing strictly sa aton nga security measure sa atong mga kauturan nga magsulod sa Paglaom Sports Complex. I-avoid na nila magdala sa mga kontraband pada, no? We will be checking sang ilang mga belongings, bag dira, even sa ilang mga jacket for any contraband not necessary para dalo nila dito sa performance area sa may Paglaom. Magkari kita sa aton nga mga festival sites, no? Let us enjoy and let us cooperate with the rules and regulation na ginapatuman natin. Si Police Lieutenant Lester Liada ang Chief sa Operations Management Unit sang BCPO. Samtang masobra 1,200 ang augmentation force sa mga kapulisan nga iga-deploy sa sari-sari nga area sa syudad sa Bacolod, samtang nagahilapit ang highlights ng Mascara Festival 2022. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Chief sa Operations Management Unit sa Bacolod City Police Office, 700 ka mga miyembro sang kapulisan ang nagabot kahapon kag sa karon may gina-expectar na naman nga dugang nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office nga iga-deploy para sa Mascara Festival 2022 kaupod sa koordinasyon sa pila ka mga ehensya sa Bacolod. Mayara pagid sang dugang nga puwersa nagikan sa Guimaras kag Iloilo Province kung sa diin may nagabot nga kapin na 100 nga kapulisan. Pahayag ni Liada hindi lamang sa mga festival sites magkilitanay ang aton mga kapulisan, ara man sila sa dalanon sa Bacolod nga magabantay sa pagpalapad sa ilang mga presensya sa kabilugan sa Bacolod. Sa karon ginasiguro na ang security plan sa mga kapulisan kaupod sa pagkoordinar sa mga force multiplier sa pagpatigayon sang anti-criminality sa pagselebrar sang Mascara Festival. Samtang apisar nga wala pa sang kompirmasyon sa pag-abot sa presidente kag pamilya sini, ginasiguro na ang kinahanglanon nga seguridad.
may ara kita mga 1,200 plus augmentation. Kahapon nag-abot na ang additional naton nga 700 plus. And sining adlaw, we are still expecting isang additional coming from the Negros Occidental Police Provincial Office. May ara dito from the Guimaras, Iloilo Province. Bali ang sa sinipagig may ara kiting coming, mga more or less mga more than man to sila 100. Kung makita naton sa mga dala naton, no, damo man kita kapulisan. Kay actually not only the festival sites ang ato nga ginasecure, pati man gyapon, no, ang aton nga mga street nga mabakit sang aton nga mga organic personnel. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang Chief sa Operations Management Unit sa BCPO. Ginkonfirma di Bacolod City Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Education sa Saguda Panlungsod, nga bagapadulong diri sa syudad si Vice President kag Education Secretary Sara Duterte Carpio. Suno kay Espino, tinguhan niya nga mapalabot sa Education Secretary ang mga problema sa mga eskwelahan kung may kaygunan ang istorya niya ang Vice Presidente. Aminadong konsyal nga may mga eskwelahan nga ginakulanggid sa classrooms bisan maramo ang ginapatindog sa DepEd kag sa Department of Public Works and Highways. Sa karon nagapadayon na ang proseso sa pag-imbitaryo sa kulang nga mga classroom sa Bacolod. Sunod diri may mga eskwelahan nga naga-condemn sa pila ka mga classrooms bagod ginabaha. May mga classrooms man nga ginapatindog gamit ang Special Education Fund. Sang syudad apang jutay lang bagod sa SAF ang katumbas sa 3% sang real property taxes kag obligasyon sang DepEd ang pagpatindog sang classrooms. Sa konsehal nalibot na sila pila ka mga eskwelahan sa Area 3 sang syudad kag diri nakita nga kun may mga classrooms nga may kaugalingon nga comfort rooms kag aircons, may mga school buildings pa nga ginapatindog sa Department of Public Works and Highways. Apang wala pa na turnover sa DepEd gani wala pa ginagamit. Sunod diri wala pa na turnover ang mga school buildings sa bagod problemado ang deed of donation ginakagani ginahitsod na sa karon ang deed of donation. Actually, ara gid bumbunan, ako ginatinguan ko gid nga physically makalibot ako sa aton nga mga kinalain-lain nga mga bulutuan diri sa syudad sang Bacolod, from elementary to high school, and I have substantially nakalibot na kita kagbalon na kita kung anong sitwasyon sa dalom. So anytime, no, kung makatagan ko sang kay gayon nga makaistorya kay VP Sara, then I can express sang kung anong kinahanglan sa aton mga bulutuan diri sa syudad bumbunan. Si Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Education sa City Council. Liwat nga ginpasalig sang chairman sang Committee on Education sa sangguniang panglungsod sa Bacolod nga antes ang pagsugod sang full-blown face-to-face classes sa Nobyembre 2, magapanagtag na sang school supplies nga ginbakal sang city government sa tanan nga public elementary students sa syudad. Suno kay Bacolod City Councilor Al Victor Espino, na permahan na subong nga semana ang purchase order nga signal para sa delivery sa mga school supplies. Santo sa data ginsumiter sang Department of Education Division of Bacolod City, 74,000 ka mga estudyante nagikan sa preschool tubtob grade 6 ang makabaton sang school supplies. Nahibaluan nga ang paghatag sang libre nga school supplies ang santo sa ordinansa sang syudad. Sunod diri on or before November 2 ang distribution sa mga school supplies, bangod magasugod na ang full face-to-face classes sa mga petsa, apang si Mayor Alfredo Benitez na mag-anunsyar sang petsa sang distribution. Nagdangat naman sa masobra 14 million pesos ang ginpain nga pondo para sa procurement sa mga school supplies. Sunod sa konsehal, iga-distribute ang school supplies sulod sa plastic envelope, bangod ginpahayag sang DepEd nga hindi problema sa mga estudyante ang bag. Ang mga school supplies nga mabaton sang elementary students ang ginalakipan sang writing materials nga notebooks kag pads, crayons, rulers, pencils, kag erasers, kag protractors. Panindugan sang opisyal nga ginatuman sang Benitez administration ang promisa nga ikapanagtag ang school supplies antes ang pagsugod sang full-blown face-to-face classes. Ang bidding process ang ginsuguran sang bulan sang Hulyo nga amuman ang pagsugod sang Benitez administration. That is correct, no. Ang aton nga timeline gid was on or before November 2nd, no, kay nanungod ang memorandum sang Department of Education nga by November 2 we will have full face-to-face classes. Subong blended pa ang klase, but sa November 2 full face-to-face na ang klase naton.
Nabatian si Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod. Aminado ang Public Information Officer sa Department of Education, Division of Negros Occidental, nga may mabulutuan sa probinsya nga hindi pa maka-implement sa full-blown face-to-face classes sa Nobyembre 2. Gani na galaom ini nga may mga interventions nga himuon. Sa tabi sa Bombo Radio, kay Ayan Arnold Arnaiz, may eskwelahan nga sa karon pa lamang nag-implementar sang 100% ka face-to-face classes bangod. Insakto lamang ang numero sa estudyante sa capacity sa eskwelahan. Apang isa sa mga problema sa siya mo ang dalagko nga mga eskwelahan kaangay sa mga central schools kung sa di nagasaka ang populasyon sa mga estudyante. Sunod diri apisar nga naga-shifting pa lamang o kung 50% pa lamang sa mga estudyante nag-occupy sa isa ka classroom naka full capacity na ini. Gani ginapalibugan sa karon kung paano sila makaagi kung magdoble na ang populasyon sang nagapadulong sa mabulutuan. Sunod sa iya sa press release nga ginpagawa sa DepEd Center Office, ang eskwelahan nga hindi na makapaligay sa full capacity nga F2F classes ang dapat maglisensya lamang sa regional office kang magpangayo sa approval sa regional director. Sa karon wala pa sang klaro kung ano ang guidelines diri apang ginalauman sini nga mag-release ang regional office sa mga pagsulundan sa masunod nga minadlaw kung paano mag-request sang exemption sa full capacity. Nagalam sa Arnaiz nga masunod o kung nga sa masunod nga tuig batuman ang promesa nga madugangan ang manudlo kag classroom sa good matagal sa solusyon ang ini nga problema. Sa Subo may aragid we have pero hindi mo na sa kadamo pero kamo lang nagaling kay tungod sa kadamo sa estudyante dapat matugangan gid ang mga maestra kag ang classroom kay nagsaka ang population sang gatko ng mga eskwelahan most especially. So kumbaga ang number of teachers nga arad ang number of items nga arad para lang sa abot to kadamuon anti sila nagdatko ang ila population kay subong kay medyo nagtaas ang ila number of students. Si Ayan Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental. Ginkumpirmar sang nagabaligya sang bulak sa likod sang Bacolod Arts and Youth Sports Center nga magamahal ang presyo sang bulak sa Tigkalalag bangod nagasaka man ang ilang kapital. Sa interview sang Bombo Radio kay Matet 12 sang Barangay Masilingan, jutay pa lang ang mga nagabakal apang gina-expectar na nga madamo ang customer sa Oktubre 31 tubtob Nobyembre 2. Sunod diri magasaka sa 50 pesos tubtob 150 pesos ang presyo sa mga sari-sari nga bulak nga nagikan pa sa Benguet, Manila kag Cebu. Ang gamay nga basket nga nagabili sa karon sang 100 pesos ang magasaka sa 150 pesos, samtang ang nakabutang sa vase nga 200 pesos ang magasaka sa 350 pesos. Sari-sari nga klase sa mga bulak ang ginabaligya ni 12 nga ginalakipan sang Malaysian Moms nga nagabalor sang 350 pesos, rattlesnake sa presyo nga 150 pesos kada dosena, iris sa presyo nga 50 pesos, stargazer nga nagabalor sang 350 pesos, sunflower nga nagabalor sang 200 pesos kada stem, kag rose nga nagabalor sang 3 for 100 pesos. Nagatener sang isa ka semana ang pagkapreska sang bulak depende sa klase. Apang sa karon gina-expectar na nga magadamo ang customer sa Tigkalalag bangod nga hindi na istrikto kag mabudlay ang pagbiyahe sang supply. Ang amon nga basket subong 100, magtigalalag 150 na siya. Base na mo na tig 200, madalaga na siya 350. Gamahal gid ang presyo sa bulak. Kay mahal man amon pangwa kag ginabiyahe pa namon by eroplano pa nga daan. Siguro nang damo na makadto sa patio kay do hindi na nila pag strictuan bala. Pag damo man maguro makabakal sa mga bulak. Kay ligad to daw hindi gid masyado kay may adlaw ang pagkadto sa patio mo. Kagang dire do budlayan sang pag-travel pagid sang bulak. Nabatian si Matet 12 nagabaligya sang bulak sa likod sa Bacolod Arts and Youth Sports Center. Ginpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson nga hindi na kinahanglan nga magdeklarar sang cholera outbreak sa bilog nga probinsya bagod ang mga kaso ang nasentro sa 3rd District. Sa latest nga data sa Provincial Health Office nagdangat sa 12 ang kaso sa cholera sa Negros Occidental kung sa din duwa ang patay. Sa data sa PHO, ang siyudad sang Silaya may 5 ka kaso, 4 naman sa Ibi Magalona, 2 sa Talisay kag 1 sa Victoria City. Ang mga fatalities ang ginakipan sa 1 ka pasyente sa Silaya, 1 sa Ibi Magalona. Suno sa kay Lacson sa karon sa 3rd District nakapokus ang kaso sang cholera kag nakabalo naman ang mga chief executive sang ilang himuon nga tikang. Suno sa gobernador
ginahimo sang tagsa ka mga local government units ang ilang masarangan agud makontrol ang kaso sang kolera sa ilang tagsa ka mga lugar. Nagalaw naman ini nga hindi na madugangan pa ang fatalities sa nasambit nga balatian. So right now it's focused on the 3rd district, and of course the local chief executives are aware of it, and so they're also doing their best. No, they're also doing their best to control it. They're focused also on even private water refilling stations to make sure that they do their regular tests. No. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginpasiguro sang Kapitolyo nga hindi mabuhinan ang numero sa mga job order casuals nga iga-hire sa provincial government sa tuig 2023 bisan nagnubo ang national tax allotment sang Negros Occidental. Nibaluan nga maganubo sang 800 million pesos ang national tax allotment sang provincial government sa masunod nga tuig, bangod nagnubo man ang revenue sang gobyerno sang tuig 2020 nga amo ang pagsugod sang COVID-19 pandemic. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, magapabilin ang numero sa mga job order casuals bangod importante ang ilang nga trabaho. Sunod diri magatipid na lang ang Kapitolyo sa iban nga butang agud makaigo ang pondo kag makapadayon ang operation sa provincial government sa masunod nga tuig. Nibaluan nga duha ka beses kada tuig gina-review ang gina-renew ang kontrata sa mga job order casuals nga ginapatigayon kada Enero kag Hunyo. Wala kita sang pagbuhin sa workforce. All our casual employees, JOs, are performing important tasks. No? So sige yung tanayang ilang we made sure nga ang aton nga budget for this year for JOs and COS para gyapon. Ang ibang nga bagay pwede ta i-adjustan anay, sakripisyo lang anay para lang nga masustinar ta ang aton nga operations diri sa province of Negros Occidental. Nabatian si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Patay ang barangay Kagawad sa Barangat Tabon, Valle Hermoso, Negros Oriental matapos kinutang sa gidalgar nga miyembro sa Duty People's Army sa Oktubre 17. Sa interview sa Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army, ang biktima gikilala kay Noni Cardona o Concadorna, samtang duha ka masuspetsado nga naglutang diri mismo ang nag-ako nga sila ang miyembro sa Communist Terrorist Group. Sunod sa iya, ginbatean sa maini ang Kagawad kini samtang ining nagapauli na sa Pulian sa sitio Binakayan sa Barangay Tabon kag ginutang yalan man nga dulaan sa kabuhi si Cadorna nakapalag naman ang mga sospetsado. Sunod diri nag-ako ang mga rebelde nga sila may kamuan sini bagod ginalgar informant ang kagawad sa militar. Apang sunod kay Pasaporte hindi ini matuod kag ila lamang inigin paig agud ma-justify ang ilang ginhimo. Sunod diri ang pagpamatay sang NPA sa masibilyan ng ilang ginabuhat agud i-intimidate ang mga pumuluyo. Patay na naman ang NPA dito, no? I think daw ginhulat nila ang initial investigation ng kalabot sa daw ginhulat ni siyang siyang magpatay, daw ginhulat gid ni siya na magpauli kaya mo to ginpatay, no? And I think daw na claim naman sa NPA nga sila nagpatay, no? Si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang Commander sang 3rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Kag sa katapusan nga balita, pabor kag wala sang problema para sa isa ka overseas Filipino worker sa Germany ang SIM card registration law nga masobra 5 ka tuig na ginapatuman sa nasambit nga pungsod. Suno kay Bombo International Correspondent Christina Weykamp direkta sa Germany, Hulyo 1 tuig 2017 sang ginimplementar ang SIM card registration sa pungsod agod nga matap na ang mga scams kag krimen. Suno sa iya kung magbakal sila sang SIM card ginapangitaan ang mga inisang identification card kag passport para sa registration kag pagkatapos ang 6 ka oras ini ang ma-activate na. Suno kay Weykamp wala sang problema sa iya ang iningalayi kung wala man lang sang ginatago ang isa ka persona kag hindi ini magpanunto. Mas maayo na suno sa iya ang sigurado sang sa may magtawag kag magpamahog sa imo kag hindi matrace bangod wala na register. Epektibo naman ang iningalayi sa Germany bangod sa karon nagahagan-hagan na ang mga modos gamit ang cellphone apang sa landline naman nagaagi ang mga scammers. Isubong niya sa pagbakal ka, hindi na siling pwede lang mabakal ka, suksok mo siya sa cellphone mo. Isubong, magkadto ka sa store, ginapangitaan ka sang ID or passport. Pagkatapos sina, ibutang nila ang SIM card mo, after 6 hours, ma-activate na siya.
Nabatian si Bombo International Correspondent Christina Waycamp direkta sa Germany. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 29 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon, mga kabombo. At nanay panumalikan ng mga headlines. Bacolod City Police Office magapatubad sa ugot nga security measures sa ruta sa Street and Arena Dance Competition sa Domingo. Kompirmasyon angot sa pagbisita ni President Marcos, ginahulat pa. Dugang augmentation force para sa Mascara Festival nag-abot na sa Bacolod kahapon. Vice President kag Education Secretary Sara Duterte magabisita sa Bacolod sa Domingo. Libre nga school supplies para sa public elementary students sa Bacolod, ipanagtag na antes ang full-blown nga face-to-face classes sa Nobyembre 2. Presyos ang bulak magasaka na sa 50 pesos tubtob sa 150 pesos sa tig-kalalag. Governor Bong Lacson hindi magdeklarar sang cholera outbreak sa Negros Occidental. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown sa 66 dias na lang ang nabilin na Pasko na. Kagabi ang inyong mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papodo pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition po sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa ato sa ring Bombo News analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Agrikultura. Departamento sang Agrikultura dapat mabutangan na sang nagapamuno. Amoy ni karon na ang kay Senador Pimentel ginaduso. Hindi ni masarangan nga ang presidente mismo ang magapungko bilang tiglikom sa amo nga departamento. Isa na kagatos kadlaw ang nagligad sang magpungko ang presidente agud magpangalagad. Mangunguma nagalaom kag nagahulat. Mabuligan kag ang ila problema masabat. Sa karon padayon ini sila nga nagaantos. Ila produkto wala mapasanyog padayon nga kabus. Kay gobyerno padayon man nga naga-import sang bugas gikan sa luwas sang pungsod. Gimbutang sa tabtaban ang mga mangunguma nagaoriod. Bisan ang utod sang presidente nga si Aimee, nakulangan sa ginaobra sang utod sini. Wala matutukan ang agrikultura, kay ginasalig na lang nato ng tanan sa iban nga pungsod, dito kita nagapangumpra. Tani hindi na lang sang presidente ni paghapaan, madamo pa man tao nga makasarang, Departamento sang Agrikultura pamunuan, problema sa mangunguma ang matalupangdan. Ang ini nga panguna-una kay pananawan ang impadala ni Corazon Milyevo sa Barangay Alihis, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide